Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:03. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:05. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Check taning medyo maulanon nga sitwasyon. May mga lugar na di nga medyo nagbaha na. Sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayong nga gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan dagpalamati sa sining estasyon. So, yari nga itong lakat sang panahon, Enero 8, tuig 2021. Ang aton nga low pressure area na dissipate na Action Bry, subong till end of a frontal system, ang nag-aapekto eastern sang nga bahin sang southern Luzon, samtang northeast monsoon, padayon nga nag-aapekto sa iban nga bahin man sang Luzon. Ang Bicol region, kag eastern Visayas, makaagom sumagal umo na kalangitan, kag inipagopdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang low pressure area kag intertropical convergence zone. Ang Cagayan Valley kag ang Cordillera Administrative Region makaagom man sumagal umo ng kalangitan kag inipag-opdan sang light rains tugas sang northeast monsoon. Metro Manila kag iban nga bahin sang Luzon makaagom man sa kasarangan tubtob magulugal umo ng kalangitan kag inipag-opdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dalaman sang northeast monsoon. Mindanao kag ang iban nga bahin sang Visayas maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob magulugal umo ng kalangitan kag inipagopdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan o kon pagpanaguob pagpangilat dala sang intertropical convergence zone. Ang Negros Occidental likip na syudad sang Bacolod makaagom sa magal umo na kapanahon kag maulanon nga tiyempo. So kasarangan tubtob may umlagi nga pagmulumad nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan tubtob na amina nasidlangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya. So ang kadagatan sang probinsya mangin kasarangan, tubtob, mabulubalon. Sir Bry. Musta sir, do kagina ako makitaan mo sa social media, kadamo sang litrato nga nagsaka ang tubig sa mga lugar. So far, kumusta sir? May report kita dira. Yes Sir Bry, ang mga initial takaina, niya sa talisay lang ni Sir Bry, nakota pa lang mo, kaya wala pang ibang kahatag. Ang sa barangay 11, kag sa barangay 14, may mga nagtaas o kagina nga tubig, pero nag-subside naman. Nabantayan ta naman, subong nga gabi, kaya ngay tayta sining nga gabi. Di amo na blubantayan naman. As of now Sir Bry, ang aton nga low pressure na dissipate na pero may ara kita sa ginabantayan naman nga another low pressure sagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Dugang pagid agi man ang mga madamol nga galom. Amo ni ko nga maulanon ang aton nga tiyempo. Sige. Salamat Sir Dave.
Sir Bry, thank you kid. Good evening sa liwat. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. High tide kita, maulanon ang panahon. Apisar nga si LPA medyo panginwala, nadula na. Pero hindi na ito mapakta ng aton sini nga sitwasyon sa mga utod na ito na nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7 Action firing line. mga moyo anay kita. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:11 na. Subong adlaw Biyernes, yari na kita sa Enero 8, 2021. Anyway, sa monitor na kamodre sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Hindeklaraman kita nga number 1 sa Nielsen Survey sa 4th quarter sa 2020. We are number 1. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Pwede nyo i-share, click kag like drama kaksyon or likes. Kadto man kamo sa web naton, kag subong man sa Twitter kag YouTube kay maka-monitor gid kamo. Ang mga texters naton yaring numero 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section and then 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang inyo sining mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. On board na, tubtoblas 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Dito sa syudad sa La Carlota, palabangkutanon gihapon ini ang isa ka lalaki. Allegedly nagluthang sang iya sini kaugalingon gamit ang armas sini nga ginauyatan upod sa iya sini nga abyan.
Pero hambal sang pulis gin paidalom sa paraffin test ang abyan o kon upod sini sa trabaho para masigurado nga wala gid sang may natabo nga foul play mga kaaksyon. Ang ining nga lalaki daw paryente gid ni sang listener naton diri. Oo, si John Magsipok mga kaaksyon. Bata pa, no? Graduar man ni gani sa kolehiyo pag-intindi naton ba nano gintiro niyang kaugalingon niya kagabi. Naga-inom-inom sila. Diba? Si may nakimkim nga problema, ini nga way ginapotwas bala. Pero tinga ang mo gito ginhimo man. Anyways, ginaimbestigaran subong sang kapulisan. Action firing line. Sa iban nga balita, bawhalong gid ang mga salakyan nga nagabiyahe sa Banwasang Morsya, nagligad to nga Domingo, Enero 3. Atong Nissan sports car nga dinala sa iya ang Vios ay ginamaniho sang nurse blang nga naglupad sa kampo tong auto nga Vios. Dira sa may Salvacion, Banwasang Morsya, sang kagabi naman, Ford Ranger, nga ginasakyan, ginamaniho, iya sang kapitan sang Santa Rosa, Morsya. No rumikta iya sa postiho, way siya kaliko, dira sa may sitio Bomba, Salvacion. Action firing line. May lang kinahingagaw, dira sa ospital si kapitan, di subo nagapaayo-ayo si kapitan, purtik danlog, gurokiti, maulanon man kagabing panahon. Sa bago, iya mga kaaksyon, may ara sang 78 anyos nga lalaki. Nasa puwan nga tulan na lang ini. No? Sa isa ka maligwin dira nga lugar. Pero pag insyende sa pamilya to na patay natural death kay nabalang may Alzheimer na siya or inabalang nagakalipat na siya. Mga ka-action po. Protigli kung magtigulang ka na. No? Kaya bisan pagtultol pa uli spuloyan mo, di ka nakatultol no? Kung mag-ara ka na sa mga edad nga tag 70, 80, ilabi na gid kamay balatian kang Alzheimer's mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad area sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon last 2020 42 million pesos sa ginapatihan Shabu ang tigayon nga nakonpiskar sang BCPO sa sulod sang isa ka tuig. Action firing line. Korte man nga siya bodis Bacolod no ti kunway ni na konpiskar kadamo guro sa nagtinalang espiritu ni Action firing line. Samtang sa Bacolod sa gihapon mga kaaksyon ginatinguhaan gid sa aton sini nga mga public officials nga mangin COVID-free kita pila ka adlaw diri sa Bacolod. Amo man ang Negros Occidental nagatinguha man. Action firing line. Pero mahitabo lang ina mga kaaksyon kung may ara kita sang upod sa pagdisiplina sang aton sini kaugalingon. Health protocol gyapon ang bulong sini aside from vaccine kay kung lauman taning vaccine siguro basi sa tunga-tunga pa ni sa 2021 maabot di sa aton kag may mga hesitation pa nila ng iban nga magpa-vaccine kay tinakulbaan man. Action firing line. According nga sa World Health Organization, ang pinaka-the best iya nga panaming against COVID-19 amo ang face mask gihapon, face shield, ang social distancing, plus ang alcohol kag pagpanghinaw. Bisan vaccine pang imoda nga enkwentro do medyo mas bakod-bakod pa ni kunong health protocol. Action firing line. Kung nabakolad mga kaaksyon, may ginpirmahan na kagabi nga 300 million pesos sa pagbakal sang vaccine mga kaaksyon. Ang probinsya may araman sang 25 or 27.5 million pesos. Kadako gadya sang distansya haw. 300 million gadya sa bakolod sa probinsya, 27.5 million. Action firing line. Pangayuan tanay karang bisang balita sa Aksyon Eden Aboso mga kaaksyon samtang ginpakamaayo iya sang gobernador sang probinsya nga status quo gihapon ang borders sang Oriental kag Occidental mga kaaksyon. Action firing line. Okay ba na? Para lang gid nga hindi ta mabutang sa alanganin kay hindi ta magkumpiyansa ara na ta subong sa pinaka-point mga kaaksyon nga nagaamat-amat naging mandula si COVID-19 i-based naton sa mga result everyday pero hindi ta gusto nga magbalik kita naman sa numero 1 kung mangin na kampante kita sa amo sini nga sitwasyon. Action Brian Borden. Action firing line. Ang reklamo sang IPM nagapadayon. Grabe nga mga text diri sa akon mo. Karon ba kay basahon ko ni isa-isang text diri sa aton. Reklamo batok iya sa IPM mga kaaksyon. Ang taga IPM daw gintahi ang mga baba kay hindi magsalalabat
sa interview kuntani sa Action Radio. Action firing line. Dogin pang zipiran ang baba. Kaya nga, hindi magsalalabat. Explanation malanitani anong butslingon sining puwerte sa pagkadamo nga basura. Ayhan nagduloble ang basura sa bulan sa Disyembre kiti ara kita sa holiday season o kon kulang sa lakyan nyo dira o kon tamaran lang gid kamo magdugang mga tawo or ano nga sitwasyon. Way man kamo na tingilan magpamati sang buyayaw sang publiko sa Bacolod. Action firing line. Nanamian ng kabosagi di kayaw-yaw sa mga taga-radyo yang reklamo di tapos sipos-sipos lang kamuda. Pagkatapos ang ginagamit kay ginapakaon nyo sa pamilya nyo ang sweldo nyo halin sa IPM nga ginabayad na sa Bacolod noon tag 16 million pesos kada bulan para ihakuto ng basura pero ang basura ara lang gyapon. Action firing line. Tinamian kamo sina. Simple man ni pangita sa publiko nga maka-explicar kamo at least mahangpan nila ay way gid tikom bibig. May patusuna si Kwan mo, si Daryl Albiol Black. Tinga nag-resign to si man. Isang tawag mo lang to yaga sa bato na yung kag-explicar. Kung yung tao, mahambal, gali. Okay. Ti subong way kagidhangpon niyo sa mga tao nga mga nagapungko subong sa APM. Daway kagidhangpon sila. Naswilduhan man isla tani para magserbisyo. Action firing line. Sige, balikan ko na karon mga ka-aksyon na. Dire kita na sa mga balita sa national kay Hawk. Ang subong nga adlaw halin sang Disyembre, subong nga adlaw amo may pinakataas iyang numero sang kaso 1,776 subong adlaw sa nagsaka na ini sa 483,852. Samtang ang naka-recover diri nakadangat na sa 449,330. Di ko na mainos mo siya ara sa mga 20 plus gihapon ang aktibo, 20,000 plus. Ang patay kay arada sa 9,364. Action firing line. Dito sa may Quezon, kung may sunog kay na sa Victorias, Pacifica Agrivet, to bala na sunog to, mga 3.6 million ang nagkalasunog ng mga baligya nila dito sa Quezon City, sa Luzon. Mag-utod, patay, lunsay mga babae, bangod sa sunog. Nagaedad sang 26 anyos kag 10 anyos. Ang ila amay ara pa sa second degree man sa sunog man. Kaya nagkalasunog maisus na ano nga hitabo ini. Objective, balanced discussion. Sa iban nga balita sa national mga ka-aksyon, Republic Act 1157 ginkalipay ni Senador Bongo nga gintatagan ini sang igtalopangod ining Republic Act 1157. Amo iya ang paghatag sang poder kay Presidente Rodrigo Duterte nga ayoon ang mga LGUs, ang gobyerno, nga padasigon ang pag-process sang permiso, licenses, clearances, authorizations, certifications para ma-avoid ang red tape mga ka-aksyon o kon kinawatay kag korupsyon sa gobyerno. Action firing line. Pertito no mag-process ka subong sang imo mga permit sa mga negosyo kag iban pa. Porti yang tinampaanay kwartada si dalom lamisa pa na ginapagi antis gaan kasang nagakaigo nga permit mo. Boo! Grabe ni mga utod nga nagapungko ya sa gobyerno, ibanda mga hakugan, mga appointed pa. Action firing line. Labi na gid kon inang daw kita nila nagaprocess da may kulokwarta abe, paugatan na nila tudo. Ti hindi gusto si Presidente Rodrigo Duterte sina. Gani hambal niya dapat nga padasigon para malikaw ang ginatawag korupsyon. Labi na gid sa mga emerhensya nga mga panahon. Action firing line. Tingi banda san o pa ni sila magkaladak. Oy, buwas nga adlaw mga ka-aksyon sa National Capital Region didto ya sa police office maga-deploy sang tuman kadamo nga mga kapulisan bangod sining traslasyon sang itom nga Nazareno mga ka-aksyon. Ang abi ko anay way parade ini pro nga ang masobra 20,000 lapit 30,000 ka pulis ang iga-deploy sa mga lugar didto iya sa nasambit nga area agod nga magpangsaway sa mga deboto nga magbililisita buwas nga adlaw kadelikado sini sa COVID-19 no. Hindi taman isla mapunggan gid kay tinang ang pagtuo bala sa itom nga Nazareno amo ning naga-iral sa ila mo. Pero kon may ara sang panghangkat or pamahog sining pandemya nga ini, guro magkulokalma man guro kay hindi man na si Nazareno sa sitwasyon ta. Action firing line. O galing kay bisan ano ka grabe nga kontrol, kahapon pa lang yung action anya, may nagapila na to ya.
sa simbahan sa Quiapo. May nagapila na to para makahug and kiss and makatrapo malang sa kay Nazareno. Mga kaksyon, mga muyo na lang kita diri nga wala sang career, no? Mga kaksyon nga ato dito sa COVID-19 na labi na gid nga may mga variant subong nga bag-o. Hindi lang sa UK ang mayara sang variant ka bag-o subong kadamo sa iban pagid nga pungsod nga nagtululuhaw. Action firing line. Di ka delikado sa sitwasyon ay nano nga kwan kahimtang sini. Pero amo na aton diri kay hindi ta na mapunggan ati mga muyo na lang gid kita nga wala sang career nga to didto sa COVID-19 kag mangin sulhay ang pagpangamuyo mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad ariyo bawti apisar sining pandemya. Apisar sining aton nga sitwasyon subong sa kapiot sang pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan bangod sining COVID-19 nga ini pero wala gyapon malimtan sang aton nga mga kauturan nga mga public officials, mga elected officials nga yara dira sa Kongreso. Makakamaraman o kon sa Senado ay inibalang pagbuhi mga kaksyon sang charter change or pagkambyo na naman sang Philippine Constitution nga ginaplano karon. In fact, next week may ara na sang hearings na naman sini agod bukaron lantawon kung anong posible abi nga pasaron ini before pa naman nga magpanaog sa palangakuan si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Abi ko gani, why na ni ginasapa kay ti inabalang tawag naton tutukan taray kabuhi ta sining pandemya pero ti may mga tao gyapon nga nakatuki siniho. In fact, according to Bayan Muna, party list representative nga si Carlos Isagani Zarate mga kaksyon kag si Ferdinand Gaite. So na sa ila ining rason sang effort kay ginahimo to revive sining chatcha nga ini amo ni ang ginatawag nilang pagduso sang term of extension sang isa iya ka tawo nga nagapungko sa palangakuan. Action firing line. Sadya gini siya ginamention nila nga kuno ang provision dira sa economic amo ning ligwaton under sa Philippine Constitution kay ti dapat para mas nami pagin magsanyog ekonomiya naton. According to Zarate, hindi taman isla masugiran for tema naton anay ila. According to Zarate, siya alibay lang ng ila ang economic provisiones nga ina prong prangka nga istorya diri amo iya nga dulaon ang term limits ila binagid nga yara na lang sa 1 year and a half ang pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ang panel magarisyo mga kaksyon sa hearings nila sining 1987 Constitution agod amindahan sa masunod nga simana mga sinimana. Action firing line. Tibulabantayan ta ini kung ano gid ang resulta sini no kayang first attempt mga kaksyon sa gamay lang naton nga pag-ihibalo. Ang first attempt sini nga pag-amyenda sa Philippine Constitution mga kaksyon, it was 1997 sa panahon ni Anay President Fidel Ramos. Action firing line. Pero wala ato matigayon mga kaksyon nga mahilusugtan atong pagkambyo sining 1987 Constitution because nga naghimo iya sang inisyatibo ang pumuluyo iban nga mga negosyante, mga NGOs, simbahan kag iban pa nagpadigayon sang rally protesta agod nga kontrahon ining pagkambyo sang Philippine Constitution. Action firing line. Subong amo naman ini mga kaksyon ang ginaduso dira. Pero kon may maayo malang kadangtan ini nga aabi nga hindi kita magbulig sini. Action firing line. Ang pila ka mga mamalidha subong nagayamid gid sini o galing kon super majority man lang ang mga ara sa Congress subong nga nagapabor sini tiway kay gid mahimo bisan hindi naninilagan ni aksyonan pagbasahon kun anong unod sini kung gusto nila nga sundon ang mando sang nakataas sa ila. Ma-yes naman ang ni sila. Action firing line. Oo, ang ginatawag nga constitutional reform and the Philippines mga kaksyon, amo ni ang 1987 sa na-mention na naton sa diin nga damo sa mga high profile before nga gusto gid ini matigayon. Ti wala gid. Ti subong we don't know kung anong dangtan naton sini. Ang Makabayan Black mga kaksyon dira sa Kamara
amo ni subong ang nagabalakid gid sini mga handom kay ti ginapang booking sila. Action firing line. Pero check naton abi ang mga batikan nga mga abogado kag na may edad na kung anong ginatawag ka na nagkalainhabo sa una ano abi ang matabo sini anong tsansa sini matigayon bala ini before 2022. Action firing line. Ano sa ila pananawan kaysa nagligad to sang bag-o papungko si Presidente Rodrigo Duterte? Aporti iya nga mga grupo iya wala tuo ya mo. Ambot din na to mga grupo to dis Negros Occidental nga hala dason nga adlaw may meeting na naman nga ting ginaduso gyapon charter change. May ginapainchindis lang nga publiko explicar nila may mga konsensus nga ginapatigayon mayara sa kung ano na lang nga gusto matabo pa gamiton ato para sa pagduso sining charter change mga kakson. Action firing line. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, gusto taman kuhaan kung tani mga kongresista naton galing kay daw di pagid malambot sila, diri kita sa may mga ideya pagid regarding sining chatcha. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor, Bacolod City Councilor, Attorney Archie Baribar. Sir, may gabi dra sa imo. Happy New Year. Yes, Happy New Year sa aton nga mga kyan Action Radio, mayong gabi sa tanan. Aha. Sir, nanawagin ko sa imo, sir, kay sigurado ko Sir Ya will verse ka sa tanan kung Philippine Constitution ang paghahambalan. At sa din, ginkakibot sang kadamaan kag bisang ultimong tao subong nagsiga man ang mata pagkabalo nila nga nga plano buksan naman liwat ini dira sa Kongreso ining chatcha nga ini despite sa aton nga situation subong. Sir, anong pananawan mo diri kay Turkey suno kay Representative Carlos Zarate nga ini ginaduso bangod luya gid lamang sang sining nga administration nga dulaon ang term limit kag may ara sang extension matabo hindi kay maga-focus sila sa economic provision, sir. Anong paglantaw mo diri, sir? Yes, ang sitwasyon natin subong sa idalang sang pandemic is wala nagapanawagan sang term extension, no? Siguro ang pinaka kinanglanon subong is more on ang health issues kag more on economic terms. Aha. So, ang ako niyang lantaw is most untimely ni kung maghambal kang charter change for purposes of political restructuring. Okay. Which among others, may include extension or non-limit of term. No? So, ang ako niyang prayer is hindi ka lang na yan ay pag-iluso. Ang iluso, sabi ang paano mag-survive ang atong mga pumuluyo sa ilang sa pandemic in terms of health and in terms of economics and financial. No? So, ang ako niya lang tayo is masakit nila sa pamatian sa aton mga pumuluyo na istorya na isa sa extensions. Na wala nga, hindi kita kabalo kung ba hindi kita ka-survive sa pandemic. So, amo na nga kung nga personal nga paglantaw. Dokan timely gin man tuod, no? Dapat ang ginatutukan subong kung paano ta maka-survive sa economy, paano kita makabakal vaccine abi or paano kita makapangayo vaccine for free, no? Daw mo taning hidiyahan ta attorney, no? Yes, that is right, no? Ang istorya na yung political survival, ipahigad na ang ato niya is physical or health survival ang mga unahon ta. So, I think buwan ini ng sala ini nga panawagan. Kung lantaon natin mga previous pronouncements ang presidente nga siya nag-ambal sang iyang time extension, wala nag-ayo. In fact, liwag na gani, mag-resign na lang. Kung mautulit sa Davao, hindi ka na ipag-himuon. Kaya mabenepisyo sila ang istoryanay sila. Hindi ang presidente, kundi ang mga tao sa idalog. Alin sa local at pakadto sa national na hindi yung presidential tender, amo yung mabenepisyo. Which I think very self-serving. Hindi ka na pag-himuon.
Aha. Sir, Attorney Gapati kamanayhan nga ti may ara sang green light ini kay Presidente Rodrigo Duterte or someone lang gid nga gusto lang gid labugayon ang aton nga sitwasyon subong or may plano sa yang about to mention mo do ka serving iya nga siya mismo ka benepisyo sini. Ang ato nga lantaw is ang presidente kung luyag kaya nga may extension ng iya nga influence, pwede tagaan green light ng iya nga bata si Mayor Sara. Pero nga siya gid, sila nagkasubong. Tintahon mas. So why ni sense? Why sense? Ang akong lantaw, ang maka-make sense ni ang mga tao na upod niya, nga dalom sa iya, nga lantaw nila kung mag-eleksyon, mapindi sila, mas maayong na lang nga extension na lang, kay madalahin sila sa extension. Basi amo nito nga mga tao nga kita nila daw mapirde sila sa 2020 tong ita sila ideya. If in case gid man sir, kay nagligad to last how many years ago ba lang nga pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte nga isa iniman sa ginaduso niya nga charcha nga ini diri sa aton sir, hindi man matago kadamo sa mga grupo nga naggululuwa diri do nagreklamo ka man to gani before nga daw sinon na lang to nga mga grupo nga nagatindog nga nagaduso man sini pro do gamiton pa si Presidente Rodrigo Duterte sang personal nilang intereses. Kung if in case gin man sa ipapanaog na dire for consensus abi, ikaw sir luyag ka ikaw mismo nag-mention ka man nga daw ka untimely ini, ikaw mismo sir daw nagligad ka kita nga nagakwan ka man subong abi sir sa mo nga sitwasyon matindog ka man sir. Ako ng chapter change is para lang sa economic provision or sa ginatawag natin nga economic or physical health survival sa nasyon. Okay, good, no? Ako okay ko. Diba? Pero ang matang sinabitanan is whether we like it or not, term extension ini hindi lang sa presidente kundi para sa mga tao man di sa dalom. Hindi na kanaya mag-intra kay layo na yung istoryahan ay. Ang political survival should not be equivalent to economic survival. So, dapat, kung luyag natin economic survival lang. Kung luyag natin political survival, dila kita mag-issue kung wala, no? Ang ako niya nga sense is, ang istorya na isang political survival, yan sa mga politiko, selfish reason na ina. Yes. So, hindi ka na iya pag-i-infra rin. Baka namin, at least batiyan, tas subong gabi nga, may ari kita diri sa aton nga ginatanaw yang kaluwasan aton tanan hindi kay personal nga kaluwasan. Anyway, sir, sa mo sa nibing panahon subong sa paglantaw mo sir bilang abogado, grabe kadamo na sa naagyan. Anong chances if in case gid man sining chat sabi sir be? May chance man ini sir? Ang akon nga lantaw, kabing at the 1 year and a half, wala ni chance. Kaya may ara kita nga ma-experience mo si Ramos sa una, 1 year and a half man din pa tatsa, why tatsa. Subong pa nga panahon nga amuni ang concern naton, hindi kay paano mabuhi ang mga politiko, kundi paano mabuhi ang mga ordinaryo nga pumuluyo pagi sa vaccine. Diniduay ni Sansa. Usik lang ni sir sa kwarta sa hiring-hiring mo kay Chimpo, sir mo? Hindi nga ako niya sensya, hindi niya nagapakita lang na ang ara niya sa puder, hindi sila kabalo magamit sa puder nila para solusyon ang pumuluyo. Ang ilay-luyag niya, gamiton ng puder para nga magpalawig pagit sa puder. Wrong na niya. Kung sa isorya na ita, hindi na niya mabatol sa atong ordinaryo ang pumuluyo. Kaya ikaw, may sense, self-respect na politiko ka. Pero kaya nga mapa-extension ka, hindi ka kasalang sang re-election. Hadlock na guro basi may pigaw gid ang performance ado mo sina. Sir, if in case abi, no, may mga papel nga manaog dire for survey abi di ta na malikawan mo kay part ina may bigid man sang kuan sa pagkambyo sang constitution, anong ma-advise mo sa mga pumuluyo sir sa Bacolod kag Negros Occidental? Hindi pag-intrahe man nga hindi na ya ang aton ang call of the day is for survival. Not for political extension. I see. Anyways, thank you so much sir sa infos nga mga insights tonight nga ginpainsin din nato ng publiko sa malipot nga panahon pero pinaka basic and simple nga intindihon halindra sa imo Attorney Archie Baribar. Salamat sir. Good evening. Happy New Year liwat sir. Thank you again. Yes, salamat yun sa ating mga kabyanan. More power sa mga program. Yes sir. Action
firing line. La 7:37 Action Radio Philippine Standard Time. Imagine nyo ha, konsihal sa Bacolod for how many times na may edad-edad na ni sa attorney Archie Baribar. Kung ano nga mga ginamo nga nagkalanabo sa Pilipinas before, ano nga mga istorya regarding sa Philippine Constitution, tanan inabugado, hindi mo na ni siya masugiran pa, hindi mo na ni siya mabasta-basta, ti subong siya mismo, mamasense ko, kadaya istorya nga daw, bad trip saya sa pagduso sining chat-chat dira sa Kongreso. Action firing line. Sa word pa lang mention niya nga untimely, ti hindi ini panahon. Sa amo sining nga sitwasyon ta nga ari ta subong sa survival nga situation because of this COVID-19, amo pa ning tutukan ta kag sagi ka binibatihay da sa Senado, ining nasambit iya nga chat-chat nga ini. Action firing line. Thank you so much, Attorney Archie Baribar, sa pagpahangop sa mga utod naton kay okay naman kita sa sining Philippines, sining aton nga ginapadalagan subong panggobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Kung ang tuyo gid man sining economic iya nga provisions may pangliwaton dira, ti okay gid na. Bisan ako nakit-an ko dire kay ti ekonomiya ta subong may mga something dapat giman amindahan na because sa kalawig na sa constitution para ma-improve taman kuno mga kakulangan naton. But may pila ka mga mamalidha, kaangay siring Melanie Zarate, kag iban pa dira nga nagahipos-hipos lang even ganay sa Attorney Baribar. Mas may nakit-an sila nga initanan gamiton lang gid ang economic provisions sa i-amend abi or revival abi or whatsoever. Pero ang lusot sila gyapon ang pagligwat gid sang term limits sang isa ka nagapungko nga politiko dira sa palangakuan. Action firing line. Ay suskote, imagine mo to hambal na attorney, sa ini nga mga tawo, way gid nagahuna-huna sa kadaman kundi kaugalingon gid lamang nilang ginaserbisyuhan nila. Action firing line. Ini sila basi hadlok ni sila nga mag-eleksyon on 2022 kay nasinag na nila nga alaw performance sila. Damo na disnegros nga Bacolod gurong ga enjoy subong if in case gid man ina mga tawo nga wala gid hinimuan sa panahon sa pandemya kag iban pa. Dito nalipay sila Pero kung lang tawon tagid, dapat may eleksyon gid iya. Dapat may eleksyon gid din kalaya pungsod nga wala eleksyon man. Kag amo na kalawig sa term, okay na ang 6 years sa kada presidente kag vice presidente. Action firing line. Okay na ng 6 years sa isa ka senador. 6 years nga magserbisyo. Okay na ng 3 years para sa mga kongresista, gobernador, mayor, board member, konsihal, vice mayor, kapitan. Kung kisa gani ang di buenas permi aksyonan, ang mga barangay officials naton, kay masami ni sila gina-extend ang eleksyon nila imbes sa 3 years, nag 5 years ni sila yun. Action firing line. Subong nga nagapululong ko naman, 5 years naman ni sila, di ba? Dapat may eleksyon na ni. So, muna pinakadiboy na sila kani pinakanubo nga level sang political mga aksyon sa Pilipinas barangay, do hindi gid man masyado gid kabugat ina. Pero kung dito na sa pang-national nga level abi, so dapat guro pulupugngan ta ba nga aton sini nga self-interest nga ginatawag. Huna-hunaon taman ang interes sang publiko, not only yours and your family, labi na gid mga negosyante nga nagapululongko nga mga politiko nga gusto nila hugakumon ang puder sa pungsod Pilipinas. Action Brian Borden. Action firing line. Kung kisano makahambal man ta nga may mga puntos gining mga matiwalag nga mga grupo, mga terorista kag mga aras bukid kung kisa kay may ara gid man mga politiko, mga pulpul man mo. Action firing line. Pero tiya mo na, kabay pa nga magplastar ini tanan-tanan. Kabay pa nga mahuna-hunaan sining mga nagaduso dira sa Kongreso, pandemya kita anay. Na-touch ko to sa hambal ni Attorney Baribar Aksyonan na balya nga, way takabalugan basi hindi survive sining pandemya, sus ko palayo lang. Action firing line. May vaccine na kita, may health protocol. Pero hindi mo na mapunggan sa tagipusoon ni Attorney Baribar. Kaysa mismo bad trip kung tulukon kay pamatian mo. Nga sa kadamo, sa problema subong, ang education ta, problema na subong. Kay why kitaganisang face-to-face because ng COVID-19. Mga infras na ton damo ta sa nagkalaguba bangod sa disaster naglatabo may bulkan, may baha, may bagyo, etc. may linog. May ara kita problema sa aton sa nga traffic problem naton. Kadamo lang tapos machatcha kay mo iya. Action firing line. Alas 7:42 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon kay diri sa syudad sa Bacolod kundi ang IPM duway gid sila nagagana nga maghakot sa ibang nga basura. Action firing line.
pang isa-isahon ko na karon ang ginpang text di nga malugar sa ako. Ang gin text la na di sa ako na ang wala wala pa no? Way paslap pa balog guro. Panglawagon ko karon. And then mga kaksyon, may ara sang reaksyon diri isa ka konsihal. No? Kung ano ang iyang reaksyon diri. May privilege speech man kaina or kahapon, ang isa man ka konsihal may connection ini sa Basiwa problem. Action firing line. Karon balikon ta na kag iban pa sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Papa Thugs Pia kanugon wala ta gid nahatag sang una ang makapungko si Attorney Baribar sa Kongreso. Padayon lang Councilor Archie Baribar tuod no nagpapili ni konsehal mo. Galing kay ti kon kulang suporta mo sa kwan ti bulubudlay gid. Whether we like it or not, batunon ta man ang kamatuoran. Tagapangibabaw gid yang bayranay sa eleksyon mo. Ari si Fitz Herbert Noel Abalya kaduha na gani diri nagdaog ang leader, nagdaog kay siya man ginpili. O imagine mo na. May kabilang kay retired teacher Chodoro Gaduyon. Ba ginahagad ako nga mag saka liwat sa alangilan, magbike-bike kay mga pig kag mga laswa kami liwat. Sige sir, may time gina. Dason nga si Mana ara naman ko da. Merly Dolido Magallanes maing gabi. George Gargasiran pati budget sa vaccine sang province kag bakulod ga social distancing man ba. Layo distansya no. Angela Liarte gayon dato. Good evening Sombray, greet ko lang bata ko sa Libanona si Maricon Castillo. Russell Valeriano naga-monitor man, greet niya lang ko nung duhaya ka mga kids. Rosalina Arellano Espadero, salamat. Veronica Santillan Manukan, good evening Sombray. Monitor lang sila. Sige. Si George Gargasiran again, pasalamat lang ko kay Amon de Basura Purok gin collect na. Baati boy nas kada. Bert Herapusco Caraballo, good evening Sombray. Ginauna nila hakot ang nagahatag tip amona di sa dumanan gakatabo. Ang basura di subong bisan sa diin lang nga purok nagadanok. Alaktod ka? Ting ang dumanan lapit na sa Barangay Felisa pila ka tiyog sang ruweda na lang na. Mashimi Garcia Milabo watching from Talisay. Sige baha di sa amon tani help naman para maaksyonan, salamat. Ay tuod ka. Din dapit naman kumusta ka mo da ma'am? Tawagan ta ba si may number kada? Fitz Herbert Noel Sir Brian kung tani ang mga drugs kag mga pusil hindi pagibaligya ibanner nana nila kay amuna gahalit sa kaugalingon sang mga taong inosente. Wishing lang namon ini nga mga tuig wala na sang mga COVID. Ay, pariho gid ta. Papa Thugs Pia naga-monitor. Nora Villalon, good evening po. Just pray and have faith. No need to visit the church. Stay at home and pray harder. Yeah, correct. Jocelyn Libon Despojo, Marlene Privano, Inting Bivoso naga-monitor sa Silin Homes, Hilly King, Mon Lisay, Elizabeth Malaka Gamala Araman, Ziti Alunan sa Hong Kong, Lormen Patarata Tabura. Good PM Sir Bry, monitor kami di Ayala Fiesta Market sa Piak sang maulanon nga gabi. Bao kabugnaw no. Miguel Nambong Araman, Janet, good evening Sir Bry, monitor kami di from Kalinog Iloilo. Greet ko lang da amo nanay Jolie, Jasper and Tochi, Barangay Lupe Zaina Murcia, salamat gid. Jose Herson Lapinig Hunyo, Virgie Olpinda, Action Bry, good evening. Monitor Japon kami diri upod mga anak ko Celine Holmes kag sakto ka Action Bry. Pray and pray lang gid kita Japon. Keep safe kagida and God bless you always. Salamat. Inday Blaza, Chris May Gador. Good evening Sir Bry, watching live from Tapi. Good evening man sa mama ko at papa ko. God bless Bry. Action Bry, God bless man sa mama ko at papa ko. Sige. Chen Chen, Eric Rojo Asyado, may gabi Action Brian. Monitor kami diri sa Cavite. Lihog Tamyaw kay Dai Eden Kanyada Kuliyaw, Pamilya Asyado Rojo Kanyada Magbato or Magdato mula si dira sa Barangay Pandanon, Silos Murcia. Salamat gid.
Si Minda Lialto. Good evening, Exxon Brian. Still watching na inaiya ang dating. Pa-shout out family. Pinion, Shirley, Mila, Parinio, Mambukal, Morsha. Tungburan Tuario, Action Brian, good evening. Lihog greet lang, Kapitan Edgar Tuario. Barangay Lalagsan, La Castellana. Wife Rhea Tuario, 4 kids, RR aming Princess kag Zia, Nanay Rosie kag Tatay Tinoy Tuario, Mayor Maymay Nicor kag Kagawa Jigjig Toledo. Wilma Cabarles anagapanghagad panyapon, salamat gid. Dante Olorga de Mihilio, good evening Sumbray, watching from Maramag Bukidnon. Ang Makabayan Black, tanan-tanan ila kontrahon, labugayon. CERN Smackdown, good evening Sumbray, monitor lang kami Japon, di hinegaran Ramil Lara Totoy Koryo, Amok Sibala, B-Boy Pidrahas, Patong Haba, John Magbanwa, more power kaghalong kita tanan permigandas. Ridje Gabales, gainulan nga gabi Action Bray, higop ta sa baw samtang galantaw si mo live diri sa amon boarding house sa barangay Mansilingan. Baka naami isang sabaw mo ba? Sabaw blas ang bukaw-bukaw nga may sibuyas dahon, kagkamatis lang, sos ko. MM Arivalo, good evening Action Bray, please greet lang family in sitio Quarry Sipalay City, family Arivalo, kag Hirapusko. Especially si Mama Linda kag Papa Freddy, always good sila gachon in sa Action Radio. Sumbray, salamat, God bless Action Radio. John Cartagena, good evening Sumbray, pa-shout out sa mga paryente nato diha sa Bunga Comaliskis, Bagong Silang, Natuyay o Lumapaw. Halong pirme, God bless from Canlaon. Kumusta mo diha? Chin again, palagas tamiyo Action Brian kay Gingging Kanyada Dulaka kag kay Nong Tatok Dulaka dira sa barangay Amayco Morsha. Salamat. Robinson Nilios, good evening Action Brian, chacha para forever puestos sa gobyerno na dimat sila. Mga dalok na mga greedy na sila, mga sungak-sungak. John Espanyola or Kiola. Kabay patani ang mindset sang iban nga politiko pareho sa imo attorney councilor Baribar. Batani. Anita Dioniza nagamonitor man sa Cadiz City. Christine Minies Villalubos, good evening Sumbray, good evening man sa tanan nga members ng Energy Funds Club. Kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. No? Keep safe always mga kaaksyon. Anita Dioniza again sa Cadiz. Thurs Vergara Sancho. Good evening, Sumbray. Justin Bieber ka, pugi. Lingaw-lingaw lang Hasbin Canieso, good evening, Sumbray. Nagamonitor man kami diri La Castellana, kagpa-shout out lang sa akon magulang da sa Home Royal dira Alihes, Bacolod. Thank you, good Sumbray. Sige. George Rodilén Gabanto. Action Brian, good evening. Gusto ni Duterte hindi siya maghalin sa pwesto ya. Fitzherbert Noel, tuod na may eleksyon gina ya. Dire bag-o lang na nag-eleksyon. Idilaos naga-monitor man upod kina na Isabel. Papatags kanugon wala tagid na hatag. Okay, nabasa. Basa ko kay ina. Mary Jane Salodares, salamat man. Search Smackdown again. Action Brian, nalipat ko sang namon mag-upod sa grit. Jim Bitisoy, Makairan, Pagali. Kaya nagasunggod siya nga wala siya tawag kay puro lang ba tao ko no. Gin-mention ko God bless. Sige. Nagaponitor man, Jen Oasis sir. Michael John Season, good evening. So Brian, gaparok-urok na pamati diri sa Chato Elias Paranaque. Happy listening lang sa tanan nga Energy Funds Club. Keep safe. Greet ko lang. Schoolmates ko 92. Salamat. Emma Yanson, nagamonitor man. Great lang magbanwa family sa Yunkila Carlota sa Sulatra family. Salamat. Vanessa Mayo Arama nagamonitor. Have a great wonderful weekend. God bless. Salamat. Sa EFC ko na, Energy Funds Club. Jovita Kabahog, good evening halong mga lapit sa suba kag sapa. Correct. Andrio Wilar, Action Radio, please ang update sa mga lugar nga Balahaon, thanks. Sige. Roderick Ayungon, good evening Sumbray, lantaw kami di sa Garden Villa. Stay safe sa tanan. Idi Adorio, good PM Sumbray, amon basura wala gyapon mahakot Purok San Roque Barangay Handumanan. Imagine mo na. Juanita Valenzuela Araban, Carmelo Garingo,
Mayong gabi Action Bray, maayo lang na nga mga politiko, mga ko, nga serbisyuhan nila ang mga pumuluyo. Pero kung ara na sa pwesto, pareho lang na sila tanan nga personal interest ang ginauna. Ano pa? Angelina Galupo, watching from Cabancalan City. Jose Manolito, good evening Action Bray, monitor lang kami nila Castiliana, Pamilya Aguirre Muñez. Wilma Cabarles, taga-monitor man, live sa Facebook Subong. Oliver Villaros, Liranzan Jr. Action Bray, good evening sa Liranzan family, especially kay Clint, Beth, and Cheska Liranzan, kag sa gwapo kong tatay na si Oliver Liranzan, God bless. Stark Mac Briuns, sakto man, Barangay Mansilingan. Juanita Valenzuela sa Bago, sa Gasa, Butsoy, Riba Dumay, si Stark Liwat, Mac Brions, naga-monitor ang Ronquillo family Subong. Charlie Magdato, may gabi Action Bray, may gabi monitor kami diri Cavite, Lihog Tamyaw, Mamang Insik Magdato, kag Papang Junior Magdato. Sige, mapawayway ko kadali balik ko karon dugay. Dala ka mo ha. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon ang Zero. Good evening, Sir Bry. Greet ko lang kay Mamang Dako, Papang Imoy, Fanny, Malot, Danilo, Kikay, kag family sa Emiliano. Monitor lang kami ni Barangay Manghanoy. Salamat, gid. Si Mama Gamayda, si Kagawad Lori Morden, and Junicio Rodriguez, naga-monitor man. Kag si Nanang Neneng, Inday Diding Nong Jo, Nonoy ng Daday, kag madamo pa, na? Halin sa Fortune 95, good evening, Sir Bry. Taga Purok Tumpok, family Torbella. Kag Mama Nita, Joy, Manman, Baby Tita, Nene, Maymay, or Mama Isaka, Tito Alex, salamat gid. Fuerte, Isaka Barangay. And alin kay 3677, good PM, monitor more power and God bless Liatres niya, Halanduon. Last shit is 50 size sa ton sini nga pagpangalaga. Action Firing Line. Sa nagligad pa nga mga sinimana, talk of the town ng IPM. Pero sila duway lang gid nakabatsyag diri sa syudad sa Bacolod. Ang kontrata sang IPM mga kaaksyon sa syudad sa Bacolod kada bulan ginabayad sang syudad sa ila yara sa 16 milyones pesos. So kung sumahon mo siya sa sulod sang isa ka tuig nga 12 ka bulan, di masulo sobraman mga 142 milyon man. Action Firing Line. Howling inahakot, wala pa na labot mga kaaksyon ang pag-rearrange sang
sa Felisa Action An, dam site, no? Way pa nalabot dito, no? May another bayad pag ina to. Ang natabo diri sa Bacolod, reklamo didto. Wala mahakot ang basura. Dali gid lang. Ma-flash report ko anay. Arang patrol pakaronan ko ni kay gusto taning aton diri way man taya ba lain nga intensyon diri kundi aton diri nga mabuligan ta lang ni palabot sa tagay PM kundi nga mga lugar sa Bacolod kundi nila kaya nga madumduman ang mga lugar nga may mga basura pagi sa aton nga pagpangalagad pabalon ta sila. Flash 54 may flash ang patrol, aksidente na naman ho. Sining hapon na may bago kag may karambula nga sa lakin subok aksidente na naman. Action dyan sa patrol may gabi. Action Brian, nagkarataktak ang mga dalalon ng mga tinapay kaya pinakagagamitan sa isa ka delivery van sa aksidente ka nagluntad sa nakila mga gabi diri sa area sa Lacson Extension Briman sa may syudad sa Bacolod. Action Brian, actually nagsuhot yun sa ilalom kung sa tunga-tunga sa ining delivery van ang kinaligan na kabunggo nga isa ka auto kung ka magsila Kia, ini sa Kia Picanto Action Brian nga may plate number ABM 3030. Alas tubangan ko ining auto, wasak giniling dribla sa may taklob gampe sa iya makina and ang sa may driver side sa may action pati ang battery ganito nagkalabot nagkaragupi. Even dari ang sa may iyang windshield nagka-detect action bright ang kristal. Ang kaha naman sining delivery van na wasak man ang sa likod ang piso ng driver seat and ang mga karga nila sa buli nagkaradagdag na diri kaina. May mga tinapay nga karga kag iban pa. Actually ginacheck natin sa buong ang iban pag diri nga mga like ang drivers sining Kia Picanto kaya pag-apons ito nga sandalan nga kupos ganing nga gomas yun may lang kay TOY man sang may nasamaran action na drive. Manong ikaw ang driver din ako. Ano tabo nung haw? Ang natabo kuhan ko gitadlong ko rin niya Diin kali no? sa Angels Burger. Aling ka rin sa may north. Baka din ka taripat to. Pa Dumagite. Yan tabo na bungguan niya ka? Ano man nalang-alang ka? Nilikaw gani ko kay direkta naman siya kusog kayo ng dalagan. Nasigad lagan. That's it. Nagsuhot na sa skilid niyo? Oo. Sudo no? Todo. Ano man ang gapalang balangsa or straight naman siya? Buguro siya, bug. Tapos yun. So ang iya direksyo sa inyo? Pilang sakay sa auto nga ini man? Okay. Kayo na daw masalakyan din ng haw? Damo. Ano naman taga dapik padlagan niya? Dasi siya padlagan. Kamu ya, ano nagkarao-alwas ang dalan sa likod? Ang hinahinay lang ni. Pero mga dalan sa likod, ano man, alwas, naka-alwak to, nadagdag ng iba? Awas. Away. Ano lang, kiti rin, nagupi. Gopo yan lalong. Dra siya nagsuhot. Nung kayo na may mga upod sa ang auto? May mga upod. 4 sila sa bilog. 4 sa bilog. Kaya ito man ang pinalagyo. Mas daot. Ano ko na matabo ni? Ariglohon niya lang ni? Or ano naman? Siyang bayad. Sa bayad? Bayaran na ni damage. Okay. Di ba pa dumakitip ka mo? Ilang ka bilog upod mo diyan? 2 lang ka mo ka-badikard mo. Ano galing alam mo no? Danilo. Ano tuwito mo? Lauron. Taga-diin ka no? Taga Maginay. Pila na yung may edad no? 49. Wala mga mga pirasan, ano no? Ba? Okay. Sige, thank you ginong Danilo. Ang driver sa auto, tinato sila. Ito nagsakay sila sa motor ganing action bray. Ang mga sakay sa auto? Ang sakay sa auto, binili nilang ilas lakyan. Karnihon ginakaroon sa ibanda kon. Ari naman ang big tao. Ano ni guro nila. Paon nila kaya nga sandalan Kaya diri nga daan medyo nagtaas ding level sa tubig. Tigalwak mo ding tubig kung dapat papadalagan mo. Sigurado gay matabunan kit pating windshield. No wasyo ay nakita bla. Din dapat action diyan sa Taytay man before hindi siya sa Taytay, lapit lang gid sa Action Bray sa may balay na bigay ba? Balay Silangan na din. Sang Pidea sa likod sa BCPO. Likod sa BCPO gid lang pag intro mo da. Pag mo sa may magsaysay Lacson, kilalang ka metro, di ba may ari din nga mga daan o kung mga balay ngay mo sa kahoy.
Di lang gid action Bray. Antes ka magpaliko, magpa-straight ka. May mga prutas sa daw sa baligya, sa kilid na. Dili gid action Bray sila pwesto gid. Diragid. Dili gid sa pwesto nila lampi. Kalapad sa dalanda. O 4 lanes na din. Siya mo ito nga tinggal lahat lang nga nagkasuot mo sa skilid sining van action Bray. No? Kusog-kusog yung mandlagan lang kayo ng taob lang tsura sa auto action dyan, no? Nagkala sungi, ho? Gani, pati gumay nagkarakano. Nanapot ni ko nung iya, diri ba lang sa makina sa sulod. Okay. Binayaan niya yung audio, bukas gitu tanan eh. Di pinahakot na guro mga personal belongings nila da, bahala ng auto na. Oo, ginakot na guro nila tanan. Kaya ang sa may makina dampi, do hindi gini mapuslan action Bray, no? Timprano pa man ni, ay sus ko. Do ka ay man mag-aligar kita, pero ang dambal sa driver, gina sa do kwanto? Do nakainom? No nakainom, ano to? Tignan mo, mag-ito action Bray, hambal sa driver. Kaya even kinapagabot ko diri, do nagatulupangla ang driver, no? Do hindi bla ka sabat pero no hiyambal action Bray. Anyway, tamo na ang pinakabiting update. Anyway, ang police station number 8, rin naman di ba ko gilamang. And then, nakapatiyan naman sila sa investigasyon. Ini po tating delivery van, mapadumagiti pa ni. Kung po sa dumikiti, may mga, din ilang salakyan, action na Bray. Sige. Ang mga flash report, gikan din mismo sa area sa Lacson, extension ng Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Ang talibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat Action John Patrol, dahil aksyonan. Tiyan mo na, di ba, inas lang ha, kagbayang balita kay wala sang may mga nagkalapilasan. Action firing line. Katimprano pa ba, no? Ari pa nanda sa mga alas 7, kay ina na tabo, guro ni, ano oras ka man ng kumpisa, how? Balik tayo sa isyo natin, grabing aksidente. Subok isang hapon ni, may naksidente mga kanter dito sa Bago City. Oo, may mga botilya to nagkalawasak aksyonan. Diri sa Bacolod, may 3 man ka mga salakyan nagkarambula man. Ay nano nga sitwasyon. Danlog, hinahinay lang be. Anong padalagan, blang pinamilya, bla? Galing kiti, lain naman nga case ng subong sa gabi ni ho, kay dog, kuhan ko nun Action firing line. Balik tari sa aton nga isyo party sa IPM mga kaksyon. Nagatag na interest sa aton kay nga basi man imaho, taplakadlaw Bacolod, din bis COVID-19 ang problema, baho problema, taplakadlaw. Action firing line. Kag sulito naton, ginabayran ini sila, agod kuliktahon ang basura, hindi kay pabayaan ang basura. Action firing line. Ariyo, imagine mo ng text sa aton, Drio. Good PM, Santa Clara, Executive, follow up kami please sang garbage collection or collector. Wala gyapon. Action firing line. May complaint pa gidiyo. Hambal niya, good morning. Wala gid kuha basura halin sang Disyembre 30. Villa Angela, Don Fernando Avenue. Oo, naara na. So, hindi nyo na paghulata nga malabot pa ni sa media. Tinari na subong. Action firing line. Din pag itong iban. Uncollected garbage, wala, mahakot, basura, Rivero Residence. Block 28, Lot 1, Niagara Street, Riverwalk Subdivision. Ano nga barangay iniman? Di ko kakwans ni. Okay. Ari pagin. Sir, good PM. Basura, Puro Kapisan, Vista Alegre. Wala gyapon makuha phase 3. 3 lang nakuha nila. Sa phase 3 rather. Wala nakuha. Okay. Sige. Sa Glendale, pagin ko no, subdivision, 3 weeks man, way manahakot. Bago ululugta sa mga tao. Handumanan. Estefania. Kabog. Ay, bilog nga Bacolod, ho? Action firing line. Tanong mahimo ta siniman, hindi taman mabalaan kung ano gid ang problema sang IPM, kaya mo na aning hindi sila magpa-interview. Action firing line. Tapos ginayo sila sa Action Radio nga mag-interview, itudlo nila dito sa DPS kay Mr. Nelson Sidilio. Ti ang DPS nga iyan na departamento sang syudad, nagamonitor na lang niya sa ila sining trabaho kon kumusta. Action firing line. Nagahulat sang compliance. Hindi iya makasabat ang DPS, di ko na nung problema sang
koleksyon kay iyan na niya under sang kwan IPM mga kaaksyon. Action firing line. Di ko may mga problema ginman ang IPM, di ang DPS maka-intra na guro to file guro actions. Like for example, magkulang mga salakyan nila kay 50 units na di ang requirements mo, na? Gina-require sang syudad nga 50 ka units sang dump truck nila or nga sahi sa mga salakyan dira nga basurahan. Di nagahakot subong do ara lang sa 30 units. May 20 gidya ti. Kabalo ka mo kung ano kadako sang bakulod. Action firing line. Dugangan pagid sa mga nagahaboy sang basura nga way man disiplina bla. Na utro pag ina. Tinagpalalariho na lang ni Kron. Action firing line. Good PM Action Brian, nariyo nagdamo ng komento to. Brian, sa Tangob wala man nakuha ang basura. Halin sa kay Maria Sandra Rosario. Gerardo Piñas sa Silin Home sa Fortune Barangay Estefania. 5 weeks na wala makuha ang basura. Oh, imagine mo na ha. Sa Castiliana lang naman. Mandalagan, damo di basura wala gid mahakot. Good evening, good evening Action Bride dire sa Amon na sa 2 to 3 weeks na wala kolekta basura, gabinaho na. Ay ti ba si magkalalipong kamuda sobra ning basura nga ini? No. Action Bride basura dire 3 na wala na kolektahan Monday, Wednesday, Friday tani. Amo mana tani sa aton. Okay, sige gina-employ ito sa ibang nga pungsod. Sige, panawagon tanan mga lugar di nga ginapadala diri sa aton. Villa Esperanza. Adira damo na basura sa nagligada man mo. Pero dali gid lang. Anong reaksyon diri sa mga aton nga konsihal sa Bacolod? Kung kita makakuha reaksyon sa IPM, diri kita sa konsihal no. Basi may mabulig ni siya kay ti konsihal siya sang syudad mo. Action firing line. Ti dapat nga buligan niya gid kay ara sa subong sa pwesto. Buligan niya gid ni tiknol sa IPM kay ti pwede ni siya makaayo sa IPM nga ang reklamo sang basura ara sa Action Radio naga binasura na lang ganing topiko ni Brian Morden kada gabi. Action firing line. Di concern kita tini kay health hazard ining basura. Namian kay mo yung pagwa mo sa balay mo may tumpok nga basura. Imintindihan ta na guro in 1 week guro way nakuha guro or next week abi way mo pagkuha tinaguro da ma-consider na ton but kung mag 3 weeks na 4 weeks na tinaguro problem na. Action firing line. Ang terms and conditions dira sang kontrata dapat i-check na sa DPS Amo nagrong papel sa DPS to check sang contract kung paano hatagan sang violations, pabayron sang violations. Ining si IPM nga wala na labot way ma-reach nila ang requirements nga ginapangayo sang syudad para sa ilang sining nga trabaho. Action firing line. Kay siguro ang city way man niya nagkulang bayad kada bulan kada do advance parang iban dagari mo. Di way maguro ka kulang tinga ang serbisyo do kakulang gid. Online sa firing line. Abi pamangkoton ta si Councilor Wilson Gamboa Jr. ara sa ton sining nga linya. Councilor may gabi. Brian, mayong gabi kag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong gabi. Ikaw na lang gini madang panding nga ara da subong nga sa posisyon da nag-iisang ikaw. Ano mabulig ta sini sir sa basura sa Bacolod sir man? Ang kontrata sang IPM Sir Brian ma-end na siya by April. Okay. So gina-consolidate na tanan-tanan ang kag gina-evaluate ang ila sa nga performance, reklamo, etc. So sag-ulan na namon gid-extend ang ilang nga kontrata part na iya sang kontrata because nag-end din ang contract nila last December. So we extended it for another 4 months but the extension is only good for 4 months. So April tipunon ta ang mga reklamo sang tanan-tanan. I-evaluate ini naton. So tulukon ta kung ayhan i-renew ini naton ang kontrata o kung i-rebid naton. Oo. So i-rebid na siya. So depende na sa gihapon sa evaluation sang naga-monitor kiting DPS does the monitoring. Balo ka Sir Brian, damn if you do, damn if you don't. Kung hindi na naton pag-aprobahan kung ano man nga mga kontrata inada. Kaya because we have already
more or less gintulaan na blagang ginibanan na naton ang obligasyon sa DPS, ginbaligyan na naton sa isa ka mga private contractors. That's why, oo. So sino pas na mahakot sa aton basura kung di sa probahan mo na siya. But I just wanted to make mention nga sadtuan na balaya nga gindula ni naton ang DPS kag skeletal to monitor na lang ang obligasyon nila. Ako yaway ko nanda nagupod. So kung nadumduman ko 3 terms ago o 4 terms ago. Una nga pagpungko ko konsyalya gin the government decided nga i-subcontract na lang nato ng howling. So amo nang natabo. So subong ang atong nga ginabayaran sinada hindi na magnubo sa 40 million a month howling alone. Pila? Mga 40 million plus. Ako rin tagli na. Ako ang 16 lang yung gani mo. Ay 20 kay 30 ganina before, no? 13 million before. 20 So guro kay howling 16 ang 4 million da dito sa Kwan na sa Felisa. Damo sa, no, another 30 million. Imagine mo na Kaya kwan na times 2 na 26 million for the howling and another 30 million for the maintenance and management of... May biguro ang ginauyatan ko pa nga kontrata itong pinakauna nga contract gid nila. May mga bag-o na guro gin amindahan da. Yes, oo. Dako kayo ang ginabayaran naton da bulan-bulan. Imagine mo na gabayad ang syudad ginasukot nila tapos ang ilaya nga performance iya pigadok tama konsilor. Oo, so subject na sa gihapon sa renewal kag sa performance nila. Ang renewal bala subject na sa performance ang howler. So anong mabulig mo konsilor pwede mo ni dalon da sa konseho to ask abi kung anong himuon tadi? Din damo na nagapadala sa aton. Isang nga reklamo recurring nga reklamo. So balik-balik nga reklamo sa SP. Dapat by this time mabalaan na kag naibaloan na sang DPS kag sang executive ang nga reklamo. Kaya nga mo niya contract kwan man lang niya mo contract ratification and evaluation. So monitoring aray na yan sa executive branch of office. Galing kiti kon elected official ka may authorized ka man guro nga dalon sa konseho guro para mapukaw ta man nagakatulog da nga mga balatyagon abi. Yes. Gago lang namon gin-renew actually last week. Last week lang. Ang renew yay na ng extension. Gindala na siya, may ban na ton nga mga konsyal gani noted. Sang sinang reklamo. What if be ko ni balik tabing style before balik nga every howl be amo nang bayran ta lang. At least maningkamot sila manghaul galing kay ang iban to bisan tunga lang sa truck na dahil na to ula sa Felisa kundi amo gyapon bayan. Ako balaya Sir Brian, ako gusto ko nga ibalik sa syudad. DPS mag-handle. Yeah. But that's 30 million naman plus management. Invest ka sa mga machineries and equipments. Tapos duro man ta job orders. Kag isweldo na lang nato na sa mga taga Bacolod nga wala obray no? Yes. Damo sa natin makabulig ka pa sa job. Correct. Kung ako yung papilion, I would rather choose na ibalik na nato ng ang howling collection sang basura. Imo mga opinion mala accepted gina gina problema kay basta mapinsaran pa man lang. Kon mabalik na pilaihan ka bilog empleyado nga ma-hire sang city dira kon DPS sa mag-handle di ba? Yes, that is correct. Kada barangay kwadis labi 20 ka mga tawo. Kundi damo may maobras Bacolod nga wala obra. Ato mga nagapamasura to pangaon tani sila pamasura na gin man lang obra nyo kay waya ka mo obra gid nga tarong dire bulig ka mo pamasura kay swelduhan ka mo sang city undi do kanami councilor na ako yung pabor ko da. Amo nang maayong tika anyway sige salamat gid councilor kiti ina na palabot sa imo mabuligan ta ining basura nga ini pero kumusta daw nag-privilege speech ka kuno sa Basiwa ka sa konseho da? Sinila nga pon. Regular session namon kagina. Ano tong imo nga ginahambal councilor? Ang issue mo lang bahin sa termination sang 60 ka mga empleyado. At least somehow I am happy to note nga
the chairman of the Committee on Labor and Management, Attorney Palermo, daw natagan siya. Na it was an illegal dismissal and an illegal termination. I see. Klaro kayo sina. In fact, I am happy to note na prior nag-issue na sang statement si Councilor Archie Baribar nga illegal termination. So I was hoping, in fact, I challenged the chairman of the Committee on Labor to file a resolution. Kaya bulig ini sa aton nga mga sisinta ka mga empleyado because after all, siling ko, this is not just in affront to the 60 Basiwa employees but to all civil servants and the civil and public servants including ourselves. Dala sa inide. Igo sa sining pag illegal termination kag it was inhuman kag unjust nga pag-terminar, pag-dismiss ang aton nga mga empleyado sa Basiwa. Ano to na-mention mo pag privilege mo kay na si Attorney Ana Marie Palermo do nagtando-tando siya okay amo na himuon ta mo sina? Na she categorically mentioned nga it was an illegal termination. But I don't know kung ano ang iyang atikang as chairman of the Committee on Labor. But I was actually challenging him to draft a resolution. So we will see by next week. I will give her the benefit of the doubt. Although she said ng balya nga hindi wala na iya sa sa poder kag sa authorities sa sangguniang panglungsod. It is already in the hand, it is already within the authorities ang Civil Service Commission. But dako lang nga bagay kung mag-issue kita resolution. Di ba? Kuha na lang resolution to support na lang sa 60 nga ini. Yes. Kiti may kuan man tamo, may arap man kita illegal arguments mo. Yes, may ginabasihan man kita mo, hindi based on facts, based on laws. Being a councilor sa Bacolod, abi resolution nga nagsuporta sa sining sa Shinta, pero ang final decision syempre sa CSC gyapon. Pero once nga makitaan sa CSC inyong resolution dato in favor sa sining nga mga tao, kundi na madugangan ang ilang sining nga lantaw nga ikaayo iya sining nga mga empleyado, councilor? Yes, may bearing, dako ang bearing, especially kung isight man namon ang ramon nga mga legal arguments. Factual issues involved. Kaya ang ginabasihan lang niya sa board of directors when they issue the order, ang opinion man lang niya sang OGCC mo. Wala na sila sa may ginakaptan kundi a mere opinion, a legal opinion of OGCC nga siling ko wala man gani quasi and judicial authority. Wala balaya authority to para lang nga maghatag sang iyang opinion man sa sini nga bagay o sa sini nga issue. Oo. So mayo gid kidala mo ni gin-raise mo ni sa konseho wala labot sang ilang rally protesta ati galing kiti tapos na tong kwan sang mga board depende na kay mga legalidad man nga ginahimo sa buong councilor na. Yeah, but little does this board of directors realize, you know what? Diri pagid nga mabukaran ang ilang nga baho sa sulod. Now in the advance sa sining issue, trust me, you know what? This will open up the Pandora's box even more. Basta kag napamatud-an ta Sir Brian nga indeed this is the final nail siling ko mo sang nga nagapamatuod balang private na gali ni hindi niya partnership. Diba si magwa ng basura, sobra pa na kabaho sa basura. Siling ko gidaw. Yes. This will be because this involves billions of pesos already. Panago sila daan kaya si mahaplitan kay PM. Panago gid sila nga daan to because they hammered the final nail. Nga nakita naton nga ang inigaling water district o ng Basiwa is no longer owned by the stakeholders of Basiwa, kundi prime motor na ang nagapadalagan, ang nagapanag-iya, private na ini kompanya. Hindi na owned by, government owned, and controlled corporation. Kada hindi niya partnership, hindi niya joint venture agreement, kundi privatization na iniya. Galing kayo mga board na appointed ba na sang alkalde, kundi government mangyapon supposedly yes. Kaga being an appointee, being a civil servant themselves, dapat kung tani, hindi bala Sir Brian, proteheran nila kung tani interest ng sininga mga
empleyado o kun workers. Galing Kay kita may public servants man ni sila mo. may OGC, sigid sa ginabasa to councilor mo, may mga Republic Act sa 6656 ato na mga kwanto, Section 11 blah blah blah. Oo, amo na pali precisely banwad sa amo gid nagpadiin sila. Precisely because nga mo tong hambal dala ni Attorney Dilag nga siling ako no half truth about lying, but the truth of the matter is ang ini nga mga layigin tagaan gid kita nila idea para gani nga madiin pagid sila ini Republic Act number 6656. Little did they realize nga ini nga Republic Act does not apply to the tenure of mga civil service officers, considering nga government organization lang iniya ga-apply, tiway man kita may giniorganisar da sa sulod sang basiwa in the first place. Sige. Anyway, salamat gid Councilor. Lastly, why ka naman yan pamangkot sa 300 million nga pagmakal sa vaccine, no? So far, okay naman lang si Mo, na? Do you know what ang statement sa aton nga mayor, let this be placed on record that it is the policy of the city, siling niya, that we will go broke for the lives and health of the people. Siling ko, abi unahan nyo na may ang 800 million nyo ay para sa Coliseum, ibalik na lang, iwaboy na lang na abi sa mga medical facilities, medical needs kag hospital. But then again, you know what, this is something I will give them the benefit of the doubt. Pero magyapon ko kasi after all, para hindi sa tawo, vaccine ini. No? But I will give them the benefit of the doubt. So, amo magyapon, nagdugang pagiganin kuan ko ang akong ulubrahon kay ti maging vigilant kita sa liwat, bantayan naton kung ayhan properly liquidated ini. Na et cetera. So, although manifest ko man kagina nga tagay lang kami da kopya sang kontrata niya kiti gintagaan namon kagina authority to kuan mo blanket authority ng mayor. Yes, to sign any contracts. And di siya man mapirma, siya man ma-ratify, kag siya man ma-approve. Blanket authority banwa. Grabe, no? And so therefore, siling ko, tagayin niya lang kami at papilis. Di, kag kuan bala, copy of the contract. Pero tema na yung blanket authority, no? Kay once manghabol ka, hindi ka nagidyagli pabuksan pa. Amo lang ni sigla, kung bantayan na lang ni Nanton, that is correct. We are in state of calamity or in state of emergency. Okay, hatag nato na siya po kung tani bala, please. Tagay man kami sang breakdown, tagay man kami sang liquidation. Puti kung nasta tub-tub subong ning isa ka liquidation report, wala kita may makita. Ati, bantayan ta na gid ni ustos-tugid. Ara ka pa man da, until ka pa man 2022 Amo gali siling ko ang inibla, gin sang sining nga mga vaccine ining council ni bulo ka naman nga daan nahilig si mayor sang ik mo creates a trailblazing COVID-19 vaccination council na naman first kuno in the country. I don't care ik ba? Ay nako siling ko tidugangan naman na naton ni bantayan naman ni naton sang gusto banwa. Mahilig sa kwan mahilig sa kwan ti ikaw na dang eye of the eye of bakulod non sa konseho dai ikaw na bahala da konseho. Labugiro guro. Hindi man ara may punto ka man niya, way man iya kwan niya. Kada mo sa nagapabol si mo dayo, basa kadlo sa live ko kay mabasahan mo da. Ay, really? Mambal ka nga mayo pa kay may ara pagkonsehal na bilin nga amo sina. Yeah, ang akong di siguro let us remain vigilant. Vigilant. No, I hope the kwan ang aton city officials will be more transparent. Yes. Kag tatit dapat ang accounting, ang liquidation is is already elementary as one of the requirements kung tani para hindi na kita pagdudahan pa na et cetera. So okay, I will as usual I will keep my pace. I will be I have approved all the requests of the mayor so far. And ang akon man lang niya, I will give them the benefit of the doubt kada hulaton na ton ayhan ang ining 300 million will actually go for the purchase and the procurement of vaccines kag wala na sang hausyaw pa nga matabo. Away naman guro kay ti national man mabakal sini gani di man personal sa Bacolod di bla? Ay hindi man balo ka man nga daan banwa kay balo ka there is ining vaccines ni. Ang coordination is directly with the pharmaceutical companies direct. Hindi niya sila nga i-aprobahan na siyang FDA. But ang negosasyon niya will be negotiated directly to the pharmaceutical company. The local.
Lokal, yes. Ito abi ko kagabi na mention to, maagi tas national, dito na tanan yung ula. Oh. Ati maagi na sa FDA, of course, ang once gani approved by the FDA, in other words, may clearance na inasa sa DOH. Very much the same bala, Sir Brian, ng Manila. Nagnegosya sila sa sa Pfizer, o direkta. kung sa Moderna, nagkatamo sa mga vaccines mo, ati kita yan, nagnegosya kita sa AstraZeneca. So in other words, kanya-kanya ini siya negosyar. Kanya-kanya ini facilitate. Kiti, kung ini mo, ang coordination ini will be coming straight from the local government unit to the pharmaceutical company. Sige. Without Councilor, thank you sa update. Kagin pabalo mo karon sinigabi diri sa Action Radio Bacol. Mabuhay ka, Councilor. Mabuhay ka, Sir Brian. Madamo nga salamat kag maayong gabi. Yes, sir. Action firing line. Sige, at least na amat-amat ni Tuki si IPM, no? Pero take note lang kay PM, I don't have any personal grudges dito sa inyo. Ya balita lang ning ako niya kag gina-entertain na ni namon ding yamo sa publiko. Action firing line. Diba, si personal nyo na blati, lain na nga istorya. Remember, ara ka mo sa public service yung natawag kay serbisyo ka mas Bacolod, so dapat mangin open-minded ka mo. Action firing line. Las 8:28. Pagbalik naton karon dugay, check naton kay nga 27.5 million pesos lang yung Bacolod, Negros Occidental sa vaccine. Bacolod ya 300 million. Anong kinalain? Kaya kung tawon ta, sinong vaksinan sini Abe? Sa sinulang? Action firing line. Oo, ginakomparar man na naton kiti Negros Occidental, dahol Negros Abe. Tindi kada lokalidad guro may kagalingon matus laguro nga pagbakal, that's why nga nubo ang iya ka gobyerno. Dira sa Kapitolyo mismo, no? Sa kay Governor Lacson. Check na to na karon na. Las 8:29. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang bali. Ilang kay Madam Emma Alcuela Kerstrom, more power to your Councilor Wilson Gamboa. Joval Trinidad, good evening, Exxon Bry. We're monitoring live from Cabancalan City. God bless always, Action Radio Bacolod. Rodrigo Caniego, maging gabi Action Bry, net tani ang sign di sa babae, sigas ko pwede makayo, di kay dugay lang ko nadagdag, hindi litson, mayo kon gabi ang daan kay naman na daw wala pamantasan ni duha na katuig. Sige, check na to na, no? Junel Manaay, yung gabi Action Bry, monitor lang kami always. Greet ko lang si Elizabeth Malaka Gamalas from Karkar sa Cebu, gidi mo, no? Karkar, dira na ang chicharon. Miguel Nambong, Action Bry, Bacolod na lang ang ma-contract kay 16 milyones ang bayad nila para may pulos. Mutambal tagani, Zero, good evening. Motambal tagani, ibalik na sa syudad, mang-hire damo nga mga Bacolod nun, at least makapundar pa sang jobs ang Bacolod. Emma Alcuela Kirston, again, I am also with you, Action Bry, and Councilor Gamboa nga ibalik sa ang DPS para manghakot basura dira sa Bacolod. Nan. Ostan Salvador, Action Bry, hindi tana pagbasulon ang ITF. Ano ITF man? Basulon tana mga naga-renew sa ila kay sila man ang IPM guro. Sila man ang nagaganit kag nagakwarta. Ay, sus ko. Alexander Pila, Action Brian, diriman sa Zone 6, Barangay Dumanan, gabaho na ang basura. Kita mo na IPM. Imagine mo niyo, nagahilibion ka nagabalakhoon ang tao, ho? Orencio Perma, tama na. Bert Heraposco Caraballo, correct gid nga panugyan ni Councilor dapat ibalik sa DPS. Piper Persley, Action Bry, ka mga abusador pa sang ila driver, way gapahigad sa tunga gapundo kon magkuha basura. Kung hindi magkuha basura kon waay tip. Adali. So di naman. Lisbeth Turita, good evening, Action Bry, nga adiri sa Ammonia, wala man absent kuha basura every 2 days. Diri kami gali sa Hillside, Action Bry. O tibo ko nami. Ba di dapit na barangay nyo, mando nami, how? Tamyaw lang kay Toto Perma and family. Halin kay Orencio Perma. Ibalik abing kontraktor na ligad daw iya ka Ceres. Oh. Miguel Nambong, birthday kon may aqua pataranta. Ay ikaw gahalong may ara gidya tao, wala gahalong husto. Anthony Jones Savilio Siblano, may gabi lang. Piper Persley, Bry, ano ang labot sang DPS kay IPM?
Ang contractor, ginabayaran sila. Ano nga utok sa manager sa IPM? Action Bray, lihog kubla kon ang ila mga salakyan may rehistro kag insurance. Kaya motor nga service ang iya taho, nabungguan, may rehistro kag insurance. Isa pa gini ka problema, basiwain ni mga insurance, ni kagasalig bla. Ostan Salvador, good evening, Action Bray, wala gid na sila yahalong kung gahalong makalabot man sila. Kung nagahinay-hinay lang sila, abi nila mabalik pang hinulsol nila kung natabo na aksidente, natabo na, gani man. Ginards or Girans Barela, good PM Action Bray, diri sa Amon, 3 na kasako basura, Villa Anghila. May lang sila mga ayo Pascual. Ula. Sa Villa Anghila ko no, sa may Barila, kay Sir Barila, da ho, baw. Duwagin ko no mahilabta ng basura nila da, ay nag-inano, no, diba? Ngayon, Pasko. IPM, Susko Patawara. ZT Alunan, dapat i-follow up sang barangay captain. Maria Sandra Rosario, good PM, Magsubray, sa Tango, wala man nakuha ang basura. Sus, imagine mo niha. Bisan diin na lang din sa Bacolod. Filinora Olivero, Saksubray, monitor lang kami sa barangay Robles, La Castellana. More power, God bless. Simon Lisay Araman, Al Chatter Gargaritano, hello Liboon, or Dens Liboon ni Menyo, hello, good evening, Subray, watching live from Cavite. Maria Ana Araman, okay, sige. Diri sa dalom kita balikan tani ha. Lilia Taton, salamat, makuha na di sa Amon Gardenville. Wow. Junel Malaay, happy birthday sa baby mo, cute, nga cute. Salamat. Birthday to subong ti why kami to sila lang to naghanda-handa kaya to sa malayo sila sa akon din, no? Si Ostan Salvador again. Action Brian, tani ang councilor, mayor, vice mayor, congressman, tani sila na iya mapamangkot sa itim party sa basura. IPM ni siya. Party basura kay sila man nakabenepisyo nga gay post lang sila, wala gid sila ga comment taw tuod man no mag ako guro konsihal ni. Dugay na ko nagtukro da sa IPM. Tungboran Tuari, Action Bray, good evening. Kasi gabong naman ang Action Radio sa Hacienda Mansalayaw, Barangay Nato, La Castellana, Liho, Great Joven, Panes, Remia, Family de Leon, Choy Pulion, kag Chay Putot Baltazar, Chay Bibing Panes. Salamat, Abiringle. Emma Alcuela Cruz, to nabasa ko na. Sige. Hansel, good evening, Sobray, very good kay Councilor Gamboa. Himua kung ano mayo para sa Bacolod nun. Gani man. Lilia Taton, salamat. Okay, sige. Ime Esmeralda Dolido. Sige, mapahuwayway ka dali akon puwa ka kay Maratsada ta pagbalik ko, ha? Dala ka mo, way halinanay, ha? I-share lang dang aton sining live.
Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard, Samlas 8:41. Ginaindor Ante si Action Eden Aboso, may gabi lang, nagamonitor subong si 211. Ula untat nga ulan sa sitio Dapdap, lantad sila'y nanay Sia Diaz. Salamat gid Action Bray. Halalong kamo da, ulo aligmat gid kamo. Good evening sir, tamyaw ko lang ang Paurilio family sa Kabulihan, Negros Oriental, Jodima, Cherry, Titang, and gamonitor si Buka sa barangay Pahanukoy. Purti nga ngalan yan, Buka. Halin kay 2230. Good evening, Sumbray Liog Tamyaw Family Pondador, Patrimonio Kisiania, gali sang sitio Minuro, Barangay Magalion, Kadri, Moises Padilla. Mga maukod, tini nga tagpalamati. Good evening, Sumbray Tamyaw ko lang miga ko Nora, Idilin Tata, kag tabing sa Purok Masinadyahon, Pahanukoy. Bye-bye. Sigre, Telpia Monte niya. Action Bray, good evening. Monitor lang kami di kadagabi sa imo program from Virgie Kitco ni sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, Negros Occidental. May gabi man kay Nanay Virgie Amador dira sa Langilan, kag retired teacher Chodoro Gaduyon. Ang naghatag pag isang plastic to, I forgot sang pangalan ni Ma'am Pro. Thank you so much kapag po nito kay tatay. Evelyn Casas or Cases, listening from Taguig, just say hi to family Cases sa Morsha, maing gabi gid sa inyo tanan. Reggie Calzado, watching live kami, Maymay, Reggie Kerwin, Gernard, Bonbon or Bonbon kag SM. Araman si Amy Esmeralda Dolido, naga-monitor. Siga. We have on the line Action Eden Aboso. Check ko lang ning borders. Kagina daw, ano to nga, ang akon sining headline kay na gusto ko lang i-clear black kay Action Eden, ano? Liza Joy Elon Amoroso. Good evening, Action Brian. Mayo lang da sa pagpamati ni Nono kag Inday Gemma Borja Granada or Hirada. Pamati subong sa Purok Mabinuligon, Barangay Sumag, Bacolod, mga ka-action. Sige. May iban pa tadi nga panamyaw. Sige. While gina set up sa Action Eden, gamay lang ako na pati sa border action an iklarohon ko lang. Anyways, today may nagwa nga result ang DOH diri sa Region 6 sa COVID ni siya, no? Ang Negros Occidental may arasang 7 subong positive. Bacolod 8, ang Iloilo City may 4, ang Iloilo Province, Guimaras, Capiz, Antique kag Aklan naka 0 subong. Why sila sang positive subong nga adlaw, mga ka-action. Action Firing Line. Sige, ari na sa Action Eden sa aton sining linya. Alas 8:45 na, mga ka-action. Reports. Action Eden, may gabi mamangkot malangko party sa border block kag 27.5 million pesos nga bakal sang vaccine. Good evening. Yes, good evening, Action Brian. No, kag sa tanan naton nga mga ka-action, di na unahon ta din ang gusto mo. Dito ko sa kwarta kay milyones niya. Grabe, Action Brian. No, kay ti madugay-dugay man antes nakapalayag ang Action Brian, no, ang government kung anong plano kini Action Brian sa pag-secure sa vaccine para sa COVID-19. Pero na magpagawa sila Action Brian sa 27.5 million pesos na budget para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Pero sunod kay Governor Eugenio Bong Lacson, subong taniya adlaw Action Brian natala na magpirma sila sa multilateral agreement sa upod man ang Siyempre Probinsya sa Negros Occidental, Department of Health, National Government, subong man ang AstraZeneca nga kompanya ug galing pa insol Action Brian buwas nga adlaw kay kahapon lang kuno napagwa sang DOH ang kontrata Action Brian. Pero sino kay Lacson, isa sa ginhalinan sang pondo Action Brian para sa pagbakal sang vaccine
among pondo action bray sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Palayag nila ito na action bray, din pangabay una sa probinsya ang 100,000 doses tanan sa COVID-19 vaccine nga ibakuna una action bray sa mga frontliners. Daton ng mga nurses, doctors, kapulisan action bray nga napaidalom sa siyempre sa province. Samtang natala na action bray nga magpatawag sang meeting silakson kaupod ang mga alkalde sang syudad kag Banwa, subong man ang mga private sectors agud mo istoryahan ang pagbakal sang vaccines para sini sa ila action bray na sakupan. Kasi siyempre, kumbaga sa virus action bray, we are new to this naman. Amo naman action bray. Tignatunaan naman nila kasi subong daan do nagapalumbaan ay action bray no sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Kasi siyempre, negosyo kita law of demand and supply man. Kaya ang balon, bisang kumpanya nga, dutay na lang ang vaccine, medyo pamahalan na nila, kasi paunahay naman action drive ang mga LGUs. Subong, kumbaga, action drive, survival of the fittest, na ni pauna-una na lang action drive. Kaya na-notice niya, do ang pungsod Pilipinas, do na ulihin, naging sa katabtaban. Kaya ang iba niya, may mga katiyuan ko action drive mo, may mga kilala ko dito sa ibang na pungsod. Naka-vaccine na sila action drive sa una nga dose na talana, ikaduwa na nga dose, naglibre gidi action drive tanan. Kay Drea sa aton sa Pilipinas siya, like for example, labi kay Duque, gini ang DOH Secretary, anti siya maghatag sang prevention, pasudlon niya anay ang second variant, ang variant sa COVID-19, TEB, anong imamambal da? Kaya mo na lang action drive, mo naghambal. Kasi ano pa niyang ginahulak nila, kay daw sige naman lang sila utang sang pondo, di inigakad. Kaya kung tanawon mo action drive, doon negosyo, medya mo ang iba nag-una na mapungso na iba nag-una na sa ila, tingnabayad. Nagahulap na lang sila sang supply. Timayo, galing mga LGU nato niya, kaya nag-initiative na lang sila, may initiative sila nga mabakal na lang kita directly para makapangbakuna tadi sa aton, kay kung saligan mong nasyonal, at ma-abdan ta siyam maginamos na. Correct action drive. Pero ang problema naman, siyempre, we understand ang pagbakla na ni action drive, government to government, from AstraZeneca Abe, national government nanay, kaluluoy ang mga gagmay nga LGU action drive, kag wala sang pondo. Kasi mainagaway naman. Pero tili mo nang hamban nila son, tingwaan ni Ged, nga may storya man ang mga alkalde sang Carabanwa kag syudad action drive, para mahibaluan nila kung ano ang masunod nila sinigatikang. Pamati naton si Governor Eugenio Timbong Lacson. Yesterday we were informed by the pharmaceutical company that DOH only released the contract yesterday. So instead na signing to date, it just moved for tomorrow. Ang among ginakumit sa province is 100,000 doses. So that's the initial request from the province. And we will observe how it will go, no? Because if it goes well, then we will ask again for another purchase. And this time, I hope by then the LGUs in the province will also be able to commit, no, to purchase these vaccines. And we may also include the private sector, because the private sector is willing to donate 50% of these doses for the province and 50% for their employees. Actually then, Yes, action right. Amo na masulod pa lang sila sa multilateral agreement. Pero kaangay sa syudad sa Bacolod, wala pa sang patod action right kung saan ugid maabot ang supply sang vaccine. That's why nga wala gid may madula action right kung ipabilin sa gyapon ang pagsuksok sang face mask, sang face shield, ug pagpabilin sa ginatawag na social distancing. Yes. Amo gina naman ang panaming tada kay ari tadan sa third world country action eden malayo kita permedi sa luwag gid. Yes, correct action right. Pero sige lang kaluyan kumbaga fairness lang tani lang sa drive sa paghatag pag-supply sa COVID-19 vaccine. Kay kaluluoy action right kita nga mga pigado. Pero ready ka na how mapavaksin? Tapos siguro pwede na ko dahil. Aksyonan ko noon. Aksyonan ko noon. Aksyonan na. Pero kung mauna ka action dahil, tapos makita ko na amog yapon color sang buhok mo. I will consult first. I will consult first my doctor. Wow. Mayor Bing Leonardiana. Aksyon
Oo, diba? Hindi, kinala naman mag-consult. Diba? Sige. Ang border na action Eden, ano ni siya man? Buksan na o kon steady pulse na nida? Ano? Steady pulse lang siya, guys. Tapos po, mali Governor Bong Lacson. Bangod, ang punto niya dira is sa Budlay, i-monitor action dry ang mga pasahero nga nagsakay sa bus. Unlike niya sa barko, kag sa eroplano, pwede lang action dry nga barko, direct mo, example, Iloilo sa Bacolod na siya, Batangas, Bacolod. Ang eroplano, Manila, Bacolod, ang na action dry. Pero once i-open ang border, pwede yung halin sa Cebu, Dumaguete, pa Bacolod siya. Ang unang bulubudlay, action dry, another naman na manpower ang kinahanglan, another resources ang action dry kung buot nabuksan naman ang borders Negros Occidental kag Negros Oriental. In short, medyo ulo stricto, gamay na lang gid action Eden. Ano mo sina? Yes, correct action ba? Pero tinagambal man si Gov Lacson na mismo si Governor Roel Digamo dito sa Oriental. Ang wala pa man action ba nakig-angot sa iya, angot sa sinwa-sinway ng mga talakayan. Sige. Amo gidang nami gid no? Anyway, sa regards si mo si Roxy ho. Kilala mo na. Si Roxy, magiging pamati sa aton subong mo. Sino na? Si Roxy Australia. Hello, good evening. Monitor sa aton na. Number 1 fan ta na di. Thank you, good action Ed. Good monitor man din action direct sa akin Abigail de Marco. Ay, Lieutenant, may gabi diha ma'am. Bisaya ko na mag-production break kay off duty na. Salamat kay ma'am ha. Thank you, good. Kay napamati na siya si Moxon Bright. Kay gusto yung may balaan ng mga balita. Salamat. Correct. Sige, action ba yung mga balita dyan sa Kapitolyo Provincial? Action Cebu na Boso. Una, sa balita ng Action Baklod, Action Radio. Action Firing Line. May border control gyapon na. Pero hindi na gid too much ka strict abi. Pero kinahanglan sundon ta gid nga protocol para na sa benepisyo na tanan-tanan mga ka-aksyon, ano? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Biskan simple nga empleyado, Joe Abuana, good evening. Kay Nanay Ludi Abuana naga-monitor. Jimila Magalona Borneso. Good evening, Sobray monitor lang kami di sa Kaboga. Good evening, Magalona family. Kag Borneso. Ang dutang na dakuan ko man. Barangay Kabog. Maybert Ganza, Action Bright, good evening. Monitor man kami subong si Mo sa Action Radio. Mangkot lang ko, sir. Ginpang swab kagina ang amon sityo lang. Pati manghod ko kay kuno ini nga mga ginpang swab test may nagpuli halin sa Bacolod sang bag-ong tuig sa ila Panimalay. Abi ko gani ang nabalaan ko lang nga dapat iswab ang may kaso sang ilagin pang swab. May kaso sa COVID-19 lang nga akadamo sa ilagin pang swab kagina lang sa sentro sang Moises Padilla kay Komando sa doktor. Da nga dit naka-assign dito sir palihog sige check ta niya naran tawon ta niya ha. Salamat gid. Yes bossing.
This time check is brought to you. Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso naton sa inyong may tising alkaline, vitamin na nagalabaw o nagalibot nga mga information regarding iya sa pagsaka sang tubig dira sa area sang Silay, Talisay ka Victorias. I-check ta ni Abi kung matuod ining information, hindi lang kamo magkuan gida ha, hindi kamo kabalaka gida, panilag kamo sa sitwasyon. Kaya may nagapalapta sang istorya, no? Pero ini tani pag-disregard. Kung matuod man kung hindi, halong gid kamuda labi na sa mga Victoria, Silay, Talisay. Kaya Rio, may mga information nga nagalagaw. Tikay na, Balaction Dave Quahaw, daw mga alas 11:30 pa man ang high tide. Kag ang high tide to, hindi man amo nakataas gani, pero ti aligmat gid no? Halong gid mga kaksyon para sigurado, mga kaksyon. Life Extension Coffee. Good evening ko sa idol niya nga si Action Eden. Action Brian, may gabi, mangkot lang ko party sa ID system diri sa Bacolod, ma-start na kay dito sa Cadiz City, nag-start na kuno. May schedule na mga tao sa Cadiz City. Sige, buwas try na ton nga malambot ang PSA. Mga ayot tadi bulig sa idol ko nga naga-monitor subong. Good evening, Sombray. Diri sa Amon, sige man kuha every other day. Gakuha basura sa hillside kami gali. Di mayo na daan kayo ginakuha. Damo sa wagi ginakuha. Good evening, Sombray. Sa Villa Estefania Phase 1, wala man ginakuha ang basura. Lapta sa dalan. Ay sus, kote, IPM. Hindi ba kayo nabubungol dyan? Why na kita sang may gabilang kay Ronnie Arroyo, no? Si Raymond Pad sa Sharon, kuno kulot bingbing naga-monitor kag si Ana. Why na kita sa ingo pang oras sa aton sa nga pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Standby karon sa Action 9 Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morde nagapasalamat gid. Una sa balita kung maglibati tabuas sa magyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.